sang minor di edad nga nagikog sa syudad sa Bacolod, wala sang foul play suno sa kapulisan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Formal na, magabukas ang 19th Congress karon nga adlaw, Hulyo 25 sa diin ang Senado ang ginapangunahan ni Acting Senate President Juan Miguel Mig Zubiri. Las 10 ang aga ginalauman, magaumpisa ang first regular session nga may patigayunon nga eleksyon sa mga opisyal sa Senate Plenary Hall. Kalakip nga pilion ang posisyon nga presidente sang Senado, Presidente, Senate President Pro Tempore, Majority Leader, Secretary kag Sergeant at Arms. Ang mapierde nga kandidato para sa Senate President ang tradisyonal nga ginapili bilang Minority Leader. Pagkatapos ang ila pinili ay kung sino magapungko nga Senate President, subong man ang House Speaker among magapungko sa pagsaka ni Presidente Bongbong Marcos sa entablado agod nga magpamulong-pulong ang iya kuno nga mensahe personal niya nga ginsulat. Siya mismo ang nagsulat sa iya mensahe nga ginabantayan karon sang bug-os nga pungsod Pilipinas kon anano ang mga plano ni Presidente Bongbong Marcos sa sulod sang anom katuig nga pagpangalagad. Simple kuno ang iya sini nga pagpungko bilang presidente kag ang una nga suna nga iya ipalinton sa pumuluyong mga Pinoy. Amo na subong gahangla ng tao, ano ayan ang mga plano sang presidente? Matuman ayan ang 20 pesos nga presyo sang bugas. Kamusta na ang pagpungko niya ng tiglikom sang Departamento sang Agrikultura? Kamusta ang inflasyon? Kamusta na ang nagakatabo subong nga pinatyanay sa pungsod Pilipinas? Kamusta na ang ginaalungay sa pila ka sektor sa aton gobyerno ang pagpasaka sweldo labi na gid sa mga manunudlo? Amo ina ang pipila ka mga bagay nga ginabantayan sa nagkalain-lain nga sektor sa nauna nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na. Balikan ta kamo pagkatapos sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. The time las 4:16 na. Aba, dali na lang, pila kaadlaw na lang ang nabilin, wagtang naman ang bulan sang Hulyo. Sadto ginabantog na nga ang bulan sang Agosto, tigtiriwi. Kabay pa, nga hindi naton ina ma-eksperyensyahan sa sini nga tuig. Kamusta ng palibot sang syudad sa Bacolod? Ang tanan nga naga-opisina kabugtaw na kamo, mas manami aga pa magbugtaw, agod matungdan ang tanan nga trabaho. Pag alas 6 kapaligo na, pag alas 7 ready na, pag alas 8 going na sa opisina. Nami gida mo magbugtaw ka aga pa, madamo na nga matrabaho ang mahimo nimo. Siling sa iba niya, pisan na siya. Ti pisan siya bugtaw sa alas 8, gapalak-palak kapisan katuod, pero ti atrasado na. Amo nang siling sa mga malam sa una, daig nang maagap ang masipag. Pisan ka pro adlaw ka na bugtaw, ang maagap e kagahon sige-sige lang, igo ya pag alas 6, kumplito na ang trabaho. Aber, pasiplatan ta observation report sang aton patrol sa palibot sang syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Yes, Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod, masyado gid ka tawhay sining kaagahon, although ang pipila naton ka mga kauturan temprano pa nagbulugtaw sa pagpadulong sa tagsa ka mga merkado, especially Burgos Market and ang Ibanderia Aksyon Fred, ang sakay naman sa ila sining tagsa ka mga salakyan, tricycles, motor, kag pribado nga salakyan na makitaan ta naman nga nagbiyahe karon, no. If you are passing through sa areas ng Burgos, especially sa going ka sa Conferential Road, ti subong niya makitaan mo ang pila naton ka mga kauturan nagaamat-amat na sa pagpaninlo sa mga dalanon, while ang dala niya masyado katawhay. Di ang makitaan taga paninlos dalanon sang una kunti hapos lang ma-identify kay nagasuksok pula subong deriya ang iban man aksyon na Fred gasuksok naman sang puti nga bayo. Ang kuanderiya ho ang BPO company, ang iban gaamat-amat naman ba sulod sa ila sining nga opisina, ang iban nagaamat-amat naman sa paggwa, I think kabagamo ni shifting naman sa schedules, no, sa ila sining trabaho. Going kami ni aksyon na niyo sa new government center para makitaan naman ang pila ka mga trilata sa tubang niya aksyon na naniyo naan para makitaan ta. Yan tarata. Ang gasolinahan aksyon na Fred, ang JT, nakita ka na diriya ang presyo sang ila sining gasolina. Ang ila sining diesel aksyon na Fred is 77 pesos and 25 centavos, while ang gasolina is 70 pesos and 45, 71 pesos and 21 centavos sa presyo aksyon na Fred sa premium nila, no. Pero lao maniwas nga adlaw aksyon na Fred nga may paglubo marami man ang presyo sa presyo ng diesel kay 1.80
piso to 1.80 ang ila siding paglubo sa presyo sang diesel. 180 to 2 pesos, at least okay pa ni siya aksyon na Fred, no? Ang paglubo. Pero ang gasolina 30 pesos, 30 sentimos tub 50 sentimos. Amo ni ang paglubo sa presyo sang gasolina. So butsing ganun, halos gamay lang ang idog panubo aksyon na Fred, no? Sa presyo sang gatong. So nauman taman kahit paano pasalamatan ta pangod may paglubo naman sa liwat sa presyo sang gatong aksyon na Fred. Ika-4 na niya nga panubo sa presyo sang gatong. Recommend ni aksyon na niyo sa tubang sang New Government Center in check manamon action Fred kung bala may ara kitang mga kauturan nga amat-amat naman sa pag-ehersisyo o kung na pag-jogging sining aga katahom tulukon sang atong sining New Government Center, especially makita mo man aksyon na Fred ang fountain aga pa makita mo gagana na kag ang ibanta sa mga kauturan ang nag-aabat-abat ang mga pwesto dito sa tubang sang NGC. Pero masyado gid katawhay ang nga lugar. By the way, aksyon na Fred, padulungan namon ni aksyon nani ang Burgos Public Market. May pag-idugman sa presyo sang isda subong aga kay ang bangros sang unang pinakanubo is 240 to 220 pesos kada kilo sang bangros, pero ang sa karon aksyon na pre 200 pesos na ang presyo sang bangros sa Burgos sa public market. Ang upos-upos gani aksyon na pre medyo naglubo man, no? To 200 pesos. Halos ang kalabanan 200 pesos. Bisan ang bukaw-bukaw makabakal ka from 180 to 220 pesos. Pero ini aksyon na Fred, maga-depende sa sizes. Si Marot gani 200 pesos man, no? While ang makita-kitaan ta lang diri aksyon na Fred sa presyo sang isda ang bukaw-bukaw, no? 180 to 200 pesos. Ang marot sang nasiling na 180 to 200 pesos man, while ang kwanderia ang pagi action Fred available ng pagi, the best man na siya nga lutuon niya, especially butangan mo ni gata, iluto mo sa gata ba o kampiyon, 200 pesos man ang kada kilo. Kung sumahon mo in general, mas burubahado ikumpara mo previous weeks. So far action na Fred, amo ni ang sitwasyon sang pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod na lakip na diriya action na Fred ang presyo sa merkado. Ang aton mga kauturan nga temprano ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Ano manamit nga pamahaw karon nga aga.
Ako masulusog balang ko lagaw karon na. Kanamit sang lagaw ko labas kayo ning tatlo isa bala. Tatlo ka bilog, isa ka kilos, tustuhan gid mo. Isugba mo siya. Pagkatapos may sinamakan ka. Ang manamit nga isabaw. Sumuning sapsap nga labas gibla nung duludlag ko nga sapsap. Bakla mo sa kamatis. Kamatisan mo siya, baklan mo paitan. Kag may lupo, subong mo. Amo nang sampaw mo, bao kampyon nga pamahaw. Ang sabaw ya katamis kayo, kanamitin sang pamahaw, karon nga aga. Tapos ang gaserve si mo, gakiay-kiay gid, bago lang tapos baligo, gatampi lang tuwalya. Wow, kampyon ang pamahaw, makagalana, karon nga kaagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na morning na bulog tawron. Si Roming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan, gabugtaw na. Sila ni Melvin Piñapel, si Arlene Villalobos, good morning. Sa Bacantuda Drivers, daog naman sa Alonso Capbao, sa kay Sophia Angel Tanalion, Salvador Tanalion, kag kay GR Daryuta, Jonel Hila, Alan Escotura, kapangapinitive sa Barangay Cambaros, sa Pontevedra. Kay Silis John Dexter, good morning man. Kay Doy Artor, kay Angela Gayundato Castillo, ara na siya. Tamyaw ya bata ya. Ga-monitor sa Berot, Libanon, si Maricon Castillo, Gloria Moreno, John Castillo, kag taga-Bangga Tutong, Barangay 1, Barangay Pilisa, good morning. Kay Armando Gabang, nya nga pita, salamat gid. Kay Jinky di Alagdon mo ari sa aga pa siya, morning ko no. Kay Alvin, kag kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, kag Lokmat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, kag tanan niya nga pamilya dira sa Don Salvador Benedicto, pamilya Ripuila kuno kag Torino sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige. Si ang ilatamyaw ko pakaisa ko sa Crusher, Himamaylan City, kay Lydia Gayundato. Sa mangod ko sa Cruising Cambao, Ginigaran, Fernando Gayundato, kag Berge Season. Sige, good morning sa inyo. Kay Bangs Dorado Hipes. Bang, good morning sa Hawaii. Siya, sige, aloha. Pare, Greg from Hawaii. Taga Hawaii siya, si Bang Dorado Hipes. Kamusta ka na sa Hawaii? Kaimbong Jukampo, morning. Upod kay Kap Bito Samao. Pwerte, no? Kung ara kasi mga pungsod ka nami lang, no? Libot-libot, no? Kanami isang pamatyag mo, inakon may unod ang bulsa. Kung wala, medyo relax lang anay, uluantos lang anay kita dire sa pungsod, Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Oy, paibalo sa inyo ha, padayon gapon ha, ang libreng medical check-up
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID. Ay pila ka mga opisyal ang hindi makatambong sa suna inigo sang COVID. Dire iya sa probinsya sang Negros Occidental, si Negros Occidental 5th District nga Congressman si Dino Yulo hindi man makatambong nga bangod nagpositibo sa COVID-19. Sa text message sa Aksyon Radio Bacolod, kumpirmado ni Yulo nga nagpositibo ini sa RT-PCR test. Ang RT-PCR test result, isa ini sang mga requirement para sa mga opisyal sang gobyerno kag mga dinapit nga bisita nga magatambong sa pinakauna nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Siling ni Congressman Dino Yulo, preparado na kuntani siya o galing inigo siya sang COVID-19. So, isa sang requirements nga makasulod ka dito, kinahanglan nga may ara ikaw sang mga negatibo bala nga RT-PCR test result, di kay nagpositibo, di kundi hindi pwede. So, hindi siya makatambong, no? Kay man ti imbitado mo halos ang tanan nga mga representante sa bilog nga Pilipinas, senador, tanan nga opisyal, gobernador, basta may ara ini sang yatawag imbitasyon. Pwede gid sa suna ni Presidente Bongbong Marcos karon na nga adlaw. Ang manami bantayan alas 10 karon kay manti may binutuhay mo mabalaan ta na kung sino ang mabutuhan Senate President, kung sino ang mabutuhan House Speaker, kung sa bagay kitao na ginman, pero mas maayo gid no nga makumpirmar kung sino ang magapungko sang ikatatlo nga pinakataas nga poderoso nga politiko man unang presidente, dason ang vice-presidente, ikatatlo ang presidente sang Senado, ikaapat ang House Speaker. So kung sino mapilian karon, amo na ang magasaka dito upod kay Presidente Bongbong Marcos sa iya nauna nga suna karon sa hapon. So sigurado ang tanan-tanan nga mga telebisyon, radyo, maga-hook up ini, maga-monitor didto sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Interesadong tanan, no? Ang tanan daw luyagid mamati kung ano ang plano ni Presidente Marcos. Tamak mo anom katuig mo nga magapungko siya sa iya sinipalangakuan bilang presidente. Di ang tanan subong galantaw gid ano ayhan ang mangin mensahe ni Bongbong Marcos. Ano ang mensahe niya nga dalon sa aton agrikultura? Kay siya ang nagpungko Secretary of Agriculture mo. Anong natukyan niya? Ano ayhan ang pananawa niya sa korupsyon nga nagaluntad subong sa pungsod Pilipinas? Ano ang mga tikang nga imuo niya sa mga number 1 nga makaladlok ka klase nga ahinsya sa gobyerno, ang Bureau of Customs, ang BIR, ang Bureau of Immigration, sa kadamo nga mga sanga sa Bucor, may mga problema ini nga ginatudlo korupsyon porte sa amo sina nga mga ahinsya sa gobyerno. Anong tikang
nga himuon sang administrasyon ni Bongbong Marcos. Kadamo lang, gutom, bugas, presyo, tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na kay Niana Maliksi. Good morning sa tanan kuno nga taga Lagranha. Kay Uma Lumina, good morning man. Kay Chupilo Espanyula Jr. gamonitor kami di sa Tagda Sontre sa Hinigaran. Kay Bika Andrade, good morning. Tamiya ko lang belated happy birthday kay Lula Bodsa, kay Ima Pitalino. Sa iya ika-59 nga kaadlawan sa kahapon, Hulyo 24. Belated lang Sige Kay Arlene Villalobos, good morning. Bakantuda, sige. Kay Aida Alunan, good morning man. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binabagan, good morning. Kay Reubien Tampos kag Bob Francia. Bao si Bob Francia porte gapangape daw. Ay terrible. Dito ayon sa Lupus East. Kay Toto Raul Alibugas dalom galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan bago gabugtaw ron. Kay Philip Bilisa sa Murcia, kamusta ka? Kay Pare Kenneth Pabon, kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Horilla gabugtaw na ni. Kay Richard kag Totobino sa Barangay 4, kay Pareng Estoy Querido, kamusta? Ga bangon-bangon ron, abi, bangon-bangon ron, kag mag walking na. Duwagid. Kung si Congressman Dino Yulo hindi makatambong kay inigo sang COVID, si Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo amuman ay oo nagpositibo man sa COVID-19 si Anay Presidente kag Pampanga 2nd District nga representante Gloria Macapagal Arroyo. Baka damo no sa mga opisyal nga nagkaigo sang COVID. Suno kay Erwin Cristina Santos, ang Chief of Staff ni Presidente Anay Arroyo kahapon nagpositibo sa COVID-19. Nagpositibo sa sang antigen test sang Hulyo 15 kagilayon ginpaidalom sa kwarentina. Bangod sini, hindi man siya makatambong sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Kaya kalabanan na basta suna gani ang mga nagkalain-lain nga mga presidente nga nag-agi sa pungsod Pilipinas, ginatagaan, ginaibitasyon. Di sigurado ako nga ang makatambong dito si Presidente Irap Estrada Guro, si Presidente Fidel Valdez Ramos, kay si Gloria Macapagal Arroyo inigo sang COVID, hindi makatambong. Pero limitado lang no? Daydayon ta karon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad, alas 6:30 tubtob alas 7 ang pipila sa pagplastar sang suna ni Bongbong Marcos. Para nga bisan paano ang aton mga kauturan may ideya na kamo antes ang suna. Pero sigurado monitor kamo diri karon sa Aksyon Radio. Kay ang kabukusan sina i-plastar naton diri sa Aksyon Radio para may ideya kamo sa mga pila ka mga ginahulat ninyo nga ipaambit ni Bongbong Marcos sa iya suna, sa iya manginhandom kag plano para sa pungsod Pilipinas. Isa pa sa nga tagaan niya igtalupangod siguro ti inyo ang hindi maintindihan nga pagduging gisang druga kung hindi siya bo marijuana. Porte no? Sus, milyon-milyon na ang galapta subong nga syabo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ina bag-o lang nagpanaog sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte nga ang mayor niya sadto nga programa papason ang droga. Sila niya 3 kabulan wala madayon, 6 kabulan wala madayon, tinuig na hasta subong wala gid matap na
gaasog yapon ang agi sang Shabu. Amo nang lubad sang Shabu, balo kamo kon ano, makatapna sini. Kinahanglan ang tanan nga dalagko nga ugat nga naghalin ang Shabu tapnaon pagkatapos kon ang mga drug user panilagan. Kay man kon may nagagamit, amo na nga gadamo ang pagsulod. Kon may user, may poser. Kay bisan ano na nga sulod sang Shabu kon wala na user, wala na galing kay man puwerte kadamo paggagamit sang Shabu. Amo na nga gaaso man ang agi basta pasulod nga pasulod kay may nagabakal. Amo na nga lubaro naton. Ambot silingon kung milyon nga nagasulod nga Shabu, posible dihamak kadamo pa sang user sang illegal nga droga. Hindi man na magsulod milyon kung wala sang gabakal, hindi man na maglapta kung wala user, kung wala na user, kundi untat poser, galing kay puwerte kadamo sang user, amo na nga gasulod man kag dihamak man ang poser. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na, morning na, dira kay Aida Alunan, kay Jose Erson Lapinig. Honyo, good morning from Stonehaven sa Barangay Granada. Gamonitor na. Sige, reglado. Kay Julpa Caritativo, good morning. Pamilya Bindol Labia. Bindol Labina gid kay Kulot kag Julpa Caritativo nagapamati sa Barangay Robles. Sige, La Castellana ni. Taga La Castellana, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakagaon. Kanami bla dugsing kunaga, no? May bulo balita, kita pulo pamahaw, kita pulo panamyaw, kita daw ga-enjoy kita kung kaagaon. Nami man aga pa kinala makayuhom ka na. Aga pa kinanglan nga makapulo pamahaw ka na, makapulo pangapi ka para happy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Bawa no mato natabo ya sa lamitan to nga mayor nga linutang to sa Manila. Inapas pa sa isang doktor. Galing kay manti linutang sa doktor kay manti porte gali nga kasong ipasaka ya. Wala iya katungod sang iya sinipropisyon sa pagkadoktor kay wala too nga kasong ginpasaka. Ti wala mahimo linutang ya tatlo gid, isa patay ang anay mayor kag subong vice mayor. Pating duaya ka upod didbol gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Si Eli Andresio nagamonitor sa Texas, USA. Dira sa Texas, USA, kamusta? Ning Texas ni porte ni nga syudad, no? Kalabanan so na magwa basta gani nga western movies porte na ang Texas gid daw makita og lagi na imagine mo sa una atong mga tao nagataklos na ng armas. Pero istorya sina ginpataklos na ng armas bangod kay ginaatake sang Indian. Ti sa proteksyon sa lawas, galing sa ulihi, sila na lang naghinagatanay kay manti pa taas-taas bugal, may mga druhay pagitanay sa mayong laki, buot silingon dihamak ang pinatyanay. Pero istorya sinaya dipinsa kuntani sa pagpang-atake sang mga Indian. Tigaling ang mga Indian so na sila giman ang tagiya sa duta da inagaw lang eh. Baw da istorya man sa pungsod Pilipinas ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical doctors. Balita Espesyal!
Action Boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds Sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. syempre, init sang lawas ko na Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Pula tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo kay itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na papukay. Uy, kubiri nga ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang gakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman natin sa balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Kung nanong ara lang Very content ko with si Action Boy. May may hot and cold ka mo. Kung nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Matay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko wala na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Formal na kuno ginlansar sa mga organizer sang Mascara Festival 2022 ang opisyal logo kag tema para sa kahiwatan. Ano ini ang tema kuno karong nga tuig, balik ihom. Ang selebrasyon kuno magalawig 23 kaadlaw, sumugod Oktobre 1, Tobtob 23. O sige, panilagan ta kung ano ang mangilmatahom nga palagwaon sa maskara. Ang maskara ya trademark na ni sa syudad sa Bacolod. Misin oman nga pumungko dire nga alkalde, padayon iniya ang maskara. Kilalang kilala na ini, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna alas 5 kay Kati Berna, good morning. Kay Milili Uligo at Tamyaw Yamam Banisa Star kag Doc Mat Mayo, Jinke Dialagdo, Noel Amar kag Alex Muntisa. Si Gina Serna, morning. O sa Sipalay ini. Kay Judith Ianson, Tamyaw Yakunoda sa Barrio Pandanon, Don Salvador Benedicto, Gapangape. Si Josinole Mulase kag si Judith Mulase. O sige nagaprepara laswa.
Ibaligya, baba. Sige. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Dira kay Giselle Hope, tanan nga taga Sinda Conchita sila ni Tilma Pihida, Sean Kadungon kag Island Artilado. O sige, nag-champion sa volleyball, Tagala Castillana. Nag-champion ha. Congrats gid. Kay Richard Malayang, good morning. Gumonitor kami diya sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginawa. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga Ang report sa puwersa sang aton kapulisan, kamatayon sang minor de edad nga nagikog sa siyudad sang Bacolod, wala kuno sang foul play suno sa kapulisan. Luis Balita. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Wala sang foul play nakita ng kapulisan sa Police Station number 1 sa pag-imbestigar sang kaso sa 14 anyos nga naghikog sa itong Biyernes sang gabi sa Ilapuluyan sa Barangay 16, sining siyudad sang Bacolod. Mismo ang Lula Action Fred sang biktima amo ang nakadiskubre nga nagakabit na ang 14 anyos sining apo sa balayan sa Estrella Cuarto nga mahigot sang kalat. Solo kay Police Major Arames Rona, hepe sa Police Station number 1, wala naman sa plano pa nga padalaman sa kapulisan ang pang-imbestigar sa kaso bangod sila mismo kumbinsido nga naghikog ang biktima kag wala sang foul play nga natabo. Sa investigasyon sa kapulisan sa Police Station number 1, Action Fred, nagapakita nga may kalain sa buot ang biktima sa isa ka persona rason sang isari nga paghikog. Giningagaw pa sa Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital ang 14 anyos apang ini siya gideklarar nga dead
on arrival. Bisa investigation sa kung alas sa isang na-discoveryhan isang iyanula na waring gitawag niya nga nanay kay kinigaling nga bata ni gabula kay gali mama kag papa pero na nag-start siya na lula dili ni siya nga bayi man na-discovery nila nga ara na may higot na yaliog so dami siyang kanak na nga nailon tapos abo to sa nakita nila gindala din nila sa hospital pero dito na nga ibala to sa hospital. Pero prior sa pag-ikog, sir, huwag igabatsak ang tagbalay da? According to si Ian na may mas nakapapyagit na may amo na dali na nga kahilibot on bala ang biktima, ang minor de edad. Pero may mga na-recover kami nga mga suicide na parakit na daw may mga kahilibot on siya. Sa ili iya upot sa balay, pero hindi yung bisigara pa na naman karoon kung sino ang upot nila sa balay na ginainay ginabuot na kabandanan sa iya pag-suicide. Ara pangalan gid na ginbuot para sa iya suicide na. Di sa investigasyon naman kahit sa pitungiliman dito sa mga nakakita, wala kami pauliman nga nakita. So sa loob ng nangyayari ko dito siya, kay sa suicide na nakita naman, iyan kong siya suicide. Tuloy-chido naman ang lula, kay ang napakagmama niya ni, wala naman yung sila. Kaya may mga pamilya naman sila doon. Ang lula, tuloy-chido naman ang lula. Nakibot sila sa nakita nila na may suicide, nag-suicide ng ang bata. Police Major Arabes na hepe sa Police Station No. 1 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanman report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. Puwerte, no? 14 anyos ba lang may kaisog sa paghikog. Mga tao nga nagahikog, isog, makmayara yung tiruhon yung ulo, may arahigkan yung liog, kag magkabit. May isog ini mga tao ang nagahikog. Ugaling, talawa naman, kay hindi makaatubang sa problema. Ang problema may solusyon ina. Galing kiti, gulpi mo. Pag sila nga daw bukat ng problema, hikog na yon. May solusyon ina kon gin planuhan husto, gin paminsaran husto, hindi man na solusyon niya. Ang pagikog, okay, kog ti dula tanang nga problema, pero ti patay ka na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Jose Mungcal Torilla, naga-monitor sa Binalbagan na. Kay Richard Malayang, monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Sige, Reglado. Si Milili Uligo, muning ko kay Boss Lito Baba, Andre Kagjuan Zamora. Kay Joseph Pacifico, good morning. Watching live from Ambacan, San Enrique. Tamyaw Yakono Villalba, Lopez Flores family, Pamila, Robert, Maika Tongtong, kag Roland. Ba si Utay Benedicto, tamyaw kay Nupo Kunubulaw, Kagawad Ares Agda, Kagawad Nonoy Bakwado, Jason Nuarbe, Tommy Caparino, kag kay Boss Doming Arcio, nagamonitor sa kapihan ni Ramon Arcio sa merkado sa barangay. Ang nagamonitor sa imong programa di nga barangay. Kay Art Tandoy, good morning. Monitor kami sa programa sa Hacienda Panggulayan, Central Maaw. Sige. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning man. Kay Dodge Dalidada, morning kuno kay Perla Dalida, kag kay Shenika Mahilom. Kay Jimmy Latido Senior, morning. Sa Puro Kawayanan, nagamonitor sa buong Bonifacio, Warriors bawi lang ta sa Sabado. Kay Ami Agustines Baron, good morning. Tamyaw ko lang Marlene Kagnong Jere, sa Kubay, kag kay Chail Yuni, kag Choy Botsoy, always good, nagapamate. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. Mabalik ako pagkatapos ini. Sa sakit sang ulo kag hilanat, anong Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi.
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules. Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 9-8. Una nga bula, resulta 9 kag 8. Second draw 23-25. Ikadua nga bula, resulta 23 kag 25. Third draw 32-24. Ikatatlo nga bula, resulta 32 kag 24. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot dako-dako na. 124,177,782. Ang jackpot 124,777,782.
177,782. Winning combination 1, 14, 20, 43, 47, 11. Winning combination 1, 14, 20, 43, 47, kag 11. Saylo kita, 649, jackpot 57,260,056, jackpot 57,260,056. Winning combination in any order, 6, 45, 49, 31, 18, 26. Winning combination 649, size 45, 49, 31, 18 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Baran ni Rico, tamyaw si Bukay aming Opsima Gingging Perez, Konseng Baran halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota. Kay Tito Panoyda, good morning. Sa kawayan ko no, Pamilya Balbuena, good morning. Kay Sheila Pahilanga Cesar, good morning man. Kay Gilbert Aliaga, monitor dia sa PNB Losoriaga. Sige, good morning dira. Kay Mandio Arnijo, good morning. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Ga sakit ulo ko. Ba, sige. Ano to? Kay Barky Tribe, kamusta kamuda? Kay Kimpo Yolo, Ardong Yolo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, good morning ko no. Sige. Kay Mario Olvido Aquisa morning, monitor ko, tamyaw ko si Nita Tita Grace, kag gamay tanan sa Sindalugway, mayong aga lang. Taga Sindalugway da, good morning lang. May lang nga pag-monitor. Kamusta da sa kapihan? Si Munsing Syukon, kisara da, si Joel Perido, si Bida Tombos, si Paring Luri Aburado kung isa, gapit mada. Si Kano Rivera, gahapit na kung kaisa. Kanay Bibitan, subong man si Parijisi Sindiko, nagahapit na kung kaisa. Pero permanente de si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nelson Distrito, si Larry Benitez, si Jok Torres, si Maral, si Pareed Yangson, si Billy the Kid Caro, good morning. Kay Jimmy Candelario, kay Paul Hipes, lakadlaw nga wala kita magkapamasyar kay Manti, hindi maayo ang pamatyag sa hindi maayo nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Dines Nuestro, good morning man. Ariho, may pamangkot lang ko sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang pusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos. Tanay ang report sa City Hall. Mayor Benitez ginpangabay nga magtukod sang task force pabahay. Detalye sini upod kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon, Dale. Mayong Action Fred, magatukod ang Bacolod City sa task force pabahay nga mo ang manguna para sa madasig pagpatuman sang public housing program sang Benitez administration. Sunod kay Councilor Vladimir Gonzales, ang chairman sang Committee on Urban Resettlement sa Konseho, nag-author na ini sang resolusyon nga ginaprubahan sang City Council nga nagapangabay kay Mayor Albi Benitez nga magtukod sa nga mga komitiba. Ginpahayag ni Gonzales nga iya ginatanaw nga makapinpulok ang mga departamento sa may Bacolod Government Center ang magabugo sa komitiba karing sa Bacolod Housing Authority, City Engineers Office, City Legal Office kag iban pa. Ginpahayag ni Gonzales nga ang komitibang magahatag sang solusyon sa tion nga may mga legal o social issues sa pagpatuman sang programa. Kung madumduman Action Fred sa inaugural speech ni Mayor Benitez, iya ginpahayag ang plano nga pagtukod sang 5,000 nga on-site housing units sa sulod sang isa ka tuig. Ang concern namon is not only the damo siya nga mga other issues, underlying issues that we have to address. So by establishing a task force pabahay, mas madali naton ang pag-action, no? May mga legal issues, may mga social issues, among others. So, dapat yan si Bacolod Councilor Vladimir Gonzales. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon, bayo din ini sa mga mahilig. Dan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Kung masako ang preparasyon, todo bantay ng suna, ang pila naton ka mga utod, tudo man ang ila preparasyon para sa ila nga aksyon protesta. May ara mas la pagpudag-pudag sa mga dalanon sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Ila man na kinamatarong. Gintugutan gani sila sa Commonwealth Ambot silingon kinamatarong na sa mga utod naton nga ipautwas man ang ila hibubunot. Ipautwas man kung ano man ang luyag nila nga ipatuman sang bag-o nga administrasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Francine Natalie Bautista, good morning.
kay Rochelle Fulgencio Susana gamunito dire sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Milko Bilyo morning grupo kuno sa pagidait si Brad Mating kag si Papa Lukoy sang Espanya Isabela, kay Ana Sinoro good morning man, may lang nga pagmonitor. Sige, wala sang anuman, Barky Tribe na nagapasalamat, no problemo. Ba, si Elizabeth Gamala. Elizabeth, good morning. Sige kay ano ni? Mr. and Mrs. Giovanni Sumalangkay ba? Kay Bani Sumalangkay kisa ka pangapi mo sa upod sa amon mo sa mall galing kay nagliliga di daw wala ko kakita sa iya. Morning na kay Mr. and Mrs. Giovanni Sumalangkay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Southern Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang Greg Gasataya. Kaya tiyan aton di nga butante mga 600,000 mo ang kinahanglan sa isa ka district 250. Di ko mag 600 sobra pa gani. Di ko duwa 500,000 lang. Di pwede na ang populasyon sa duwa ka distrito. Kaya ginfile na ni sa una galing wala gintagaan pabor sang sanggunian panglunsod. Amo to nga wala kinahanglan nimo kinahanglan niyang endorsement sang sanggunian panglunsod ti subong ang mga konsyal sa syudad sa Bacolod daw wala sang nagpugong sini ang tanan daw luyag nga mangindua ka distrito ang syudad sa Bacolod. Ang redistricting duwa ka congressman, isa ka mayor, isa ka vice mayor, tagwalo-walo ka mga konsyal. Laban-laban na ni siya. Kung hindi madayon sini nga tuig basi next year kung madayon pungko sa bag-o nga 19 Congress basi kung iarangkada ini kag manginduan na kadistrito ang syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41 na. Ba si Runa Rihida Trabaga monitor ko no. Si paring Kede Rihida Senior dugay nga tinuig Vice President ko no sang senior citizen nga organisasyon pero hasta subong wala pensyon. Akalain Vice Presidente ka sang senior citizen ikaw wala pensyon. Ayan no. Wahapin. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit ng vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulo. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred arestado ining isa ka electrician kag isa ka estudyante sa senior high matapos nadakpan sa bypass operation sa Zone 10 Barangay Handumanan diri sa syudad sang Bacolod. Ining na aresto amo sanday Darwin de los Reyes, 32 anyos, muni ang electrician kag ang iya parokyano sini nga si Kim Rose Hundos kag 19 anyos lunsay nagapuyo man sa among lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Michael Tuburan, ang Deputy Chief of Police sa Police Station number 10 ning subject sa operation amo si De Los Reyes kag nakuha gid diri aksyon na Fred ang anom ka plastic sachet sa suspected Shabu Morales. Isa lang man ni ka gramo aksyon na Fred ang kabugaton nga may standard drug price 6,800 pesos pero amo ni ang front niya suno sa iya kay Tuburan, suno kay Tuburan nga ang front lamang ni De Los Reyes amo ang pag-repair sa mga appliances. Now may nakuha man kay Hondas isa ka plastic sachet sa nga suspected shabu kag isa pa ka improvised tutor. Ang report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio.
Rekta sa patrol, inisya aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay ana sinurod sa lagan hala Carlota sa Pilar Compound. Muning kuno kay Brad Edwin ga monitor. Ba sinatan Burumio sa Barangay Panakiyaw. Pumuluyo sa Barangay Panakiyaw si Sulbod sa Moises Padilla. Good morning. Kay Rosine Santia Locsin. Good morning. Kaya tiya Kim Riman, si Dilaos kag Nanay Sabilo, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!